Torre. Siya ang labing unang Asian male inductee sa World Chess Hall of Fame. Sa Abril 20, formal induct si Torre kaupo ng iban pa nga mga chess grandmaster. Ginakabig subong sang Iloilo chess community ang ini nga pagkilala kay Eugene Torre bilang inspirasyon kag palagyan agud madamo pang maganyat nga maghampang sang chess. Si first Asian Grandmaster Eugene Torre ang naka-inspire sa akong maghampang sa chess. Dugang pagin nga inspirasyon subong ang another achievement ya, bago yang achievement nga mabilong sa Hall of Fame sa World Chess Federation, which is naga-indicate na ni sa aton nga hindi gali imposible maka-achieve sa international award ang isa ka local player. Dugang pa ni Silvederio amat-amat na nakilalang mga Ilonggo sa patagsang chess kag subong isa ka Ilonggong Hall of Fame sa ininga sport, mas mapasanyog pa ang chess sa Iloilo. Ang Ilonggo himself especially sa mga kabataan nga mas maging inspirado pagid sila nga pagpadayon sa ila sa mga kinahaligan amo ina ang paghampang sa chess. Kag hopefully maka-attract pagid sa more sponsors sa mga tournaments na para sige-sige ang improvement sa mga kabataan. Una naghimo sa kasaysayan si Torres ang 24 anyos ini sa 1974 Nice Olympiad sa France sang nakuha niya ang silver medal. Ginauyatan man niya ang record sa may pinakamadamong at chess Olympiad appearances nga 23 halin sang 1970 tubtob 2016. Upod kay Cirilo Rentuque, John Sala. 1. Western Visayas.